Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakalipas sa takna launa sa hapon.
Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatunin na. Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo si tag sa kamaradyo. Sa kaangay nga radyo nga normal, mga kabombo, ang kaangay nga radyo nga yari diri sa akon sila left side, normal nga radyo nga pwede maliso, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati nga ara dira karon nga nakatune na sa aton sini 630 kHz sa lilisuan sa inyo sila tag sa mga normal nga radyo, mga kabombo, no? Yari ang aton sini iya nga radyo nga pwede maliso, that is why nga ara ka mo dira karon, no? Nga naga tune in sa aton sininigasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sitag sa kamaradyo sa malabutan sa aton si pagwaragwag. Siyempre pa, sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gini-enjoy kita. Pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa mga kabombo sa aton siniiya nga mga kasimanwa, no, sa aton siniiya nga mga kauturan nga tumandok diri sa syudad sa Bacolod, kakabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Pwede ka mo iya kadiretsyo na lang sa aton si local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. Again, www.bomboradio.com/Bacolod, no? Ara na ka mo dira, no? Nagalantaw kag pwede ninyo ma-update ang inyo sa kaugalingon. Pinaagi, syempre, no? Sa pagbasa dira sa aton siniiya nga mga ginpalupok nga mga dalalagko nga mga balita, mga kabombo, no? Sa mga kasimanwa naton nga mga Bacoleños kag Negrense. Pwede man kamo kapamati sa aton sini nga live audio streaming. Dira mismo sa aton si local website ang www.bomboradio.com. Siyempre pa mga kabombo, ara man sa aton siniihang kung hindi malabutan sa aton si 630 kHz, mga kabombo, no? Kag alang-alang kamo sa inyo siniihang pag-log on sa www.bomboradio.com o kon www.bomboradio.com/Bacolod. Pwede gid sa inyo sini nga cellphone, mga kabombo, no? Kaysa na silang kinawans nga ang inyo sini nga cellphone ang downloaded ang Bombo mobile app, no, anytime of the day. No, pwede ka mo kapamati sa aton si crystal clear nga live audio streaming sa aton si iya nga cellphone pinaagi sa Bombo mobile app. Sa mga wala pa dira naka-download, download na kamo sa aton si nga Bombo mobile app para sa crystal clear nga live audio streaming. And syempre mga kabombo, ara man sa aton si pinaka-latest na pamaagi sa pag-enjoy ninyo sa aton si iya nga mga programa, no? Pinaagi sa aton siniiyang Facebook Live, mga kabombo. Hello! Kaway-kaway sa aton siniiyang nagalantaw na dira sa Facebook Live, no? Ara na sila ho, Kag, syempre pa sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa mga wala pa dira tuip nga yara na kita sa YouTube, syempre, kadto na kamo dira subong, no? Kadto kamo sa search engine sa inyo sila nga YouTube app, sa inyo sila YouTube application, just key in Bombo Radio Bacolod, kag click it, and voila, ara na mga kabombo, no? Pwede kamo dira makalantaw na sa aton sila nga tag sa mga programa. And don't forget, if you're in already sa aton sila YouTube channel, mga kabombo, no, galantaw na kamo dira, don't forget, no, maghimo sang LSS, like, subscribe, and share, mga kabombo. And also, don't forget to click the notification bell below for you to be, ang inyo sininga, for you to be notified, no? Sang aton sininga programa, no? Sa aton sininga mga live streaming programs, mga kabombo, no?
So na-welcome ko ng tanan-tanan sa mga maluyag dira nga magpadala sa ila siniya nga mga kasaysayan, no? Padala na kamo sa inyo sining mga true to life stories. Mga kabombo, all you have to do is to write, of course, no? Pwede gid ipadala pinaagi sa aton siniya nga email address. Ang aton siniya email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Sa liwat ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Pwede man mga kabombo pinaagi sa aton sa Facebook page, no? Pwede nyo dira nga mapadala pinaagi sa aton siniya nga inbox, so hindi gani sa aton sini nga private message, no? Pwede man mga kabombo pinaagi sa pagsulat kag ipadala sa aton siniya koreo, no? I-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Kamusta kamo man? Kamusta ang aton siniya nga kabuhi? No? Kamusta ang aton siniya nga pagpangabuhi sa sining dutang luhaan, mga kabombo? Baho luhaan, gidya, no? Of course, no? Sa kadamo-damo, subong sa mga pagtilaw na ginaatubang naton mga kabombo, no? Nga amo ang nagapahibi, no? Sa aton siniya nga mga kauturan, sa aton from time to time, mga kabombo. Pero sige lang, that's a part of our life, no? Na diri sa kalibutan, no? The spice of life, ika nga, no? Kung wala sang paghibi, hindi naton ma-appreciate ang ginatawag kalipay, no? Kung puros na lang kita kalipay, no, hindi man naton ma-appreciate, no? Kung wala ang paghibi. Kaya para nga, mangin ano sila, mangin ano ni gani, oh? Ma-compare mo bala, mga kabombo, no? Na ikanami, gidya isang, kung magambal kita, kanami, nga magmangin malipayon. Kaya ti nakaagi kita sa ginatawag nga kasubo, no? Eh kung puros naman kita kasubo, hindi man manami, mas hindi manami, no? So kung nakaagi kita kasubo, kag makaangkon kita sang kalipay sa aton si pagpangabuhi, kundi much better, no? Mas manamnamon or manamnam naton ang happiness and especially inner joy kung nakaagi kita sa ginatawag nga mga pagtilaw sa kabuhi. Ang kasakit, no? Kasakit kag kalipay. It should be, go hand in hand, no? Kasakit kag kalipay amo ini ang aton siniya nga ginaagyan diri sa aton nga pagpangabuhi sa sining dutang luhaan, mga kabombo. Kamusta kamo dira man? Kamusta ang aton sini nga mga pinalangga nga matag plawati? Kamusta aton si Masuki, no? Sa mga naka-tune in na dira karon ay ho sa aton sini nga 630 kHz, of course, sa aton siniya nga Facebook Live, kag sa YouTube channel. Ara na kamo dira, ara na dayon ho ang aton sining Masuki. No, dugay-dugay magabasa na kita sa inyo si makasaysayan mga kabombo, no? And today is rainy and at the same time hot Tuesday, the 5th of the month of April, mga kabombo, no? Kag by the way, sa aton siniya nga The Vote 2022 election coverage countdown, mayara na lamang kita sang 34 days to go. 34 kaadlaw na lamang ang nabilin mga kabombo, kag magaserbisyo naman kami sa inyo. Pinaagi sa aton sininga The Vote 2022 election coverage ng Bombo Radio Philippines, no? You can get it first, you can get it fast, and you can get it right here only sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, no? Ang mga resulta sang hiwaton nga May 9, 2022 national and local elections. So 34 days to go. It's the date. Yari-ari mga kabombong aton sini nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag plamati. Sa aton si Masuki mag-ulo-unwind kita anay sa sining beautiful songs ang aton sini iya nga grand champion. Pinaka-latest nga grand champion sang Bombo Music Festival. Ang tuigan nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines, no? Sa pag-compose sa mga original beautiful songs mga kabombo, no? Ang ambahanon nga ginatigluhan vows
Yari mga kabombo aton natawon during the grand performance night sa Bombo Music Festival 2020 ang bahanon Vows. So the thing that inspired us sa Vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na we will make a song about weddings and The good side of love. Yes. So in that sense, we created Vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you.
forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon mga kabombo. Sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. There you have it mga kabombo, aton si pambukas nga bahanon. Vows ang aton siniyang grand champion no during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2020 mga kabombo. Vows gin-compose kag interpret sang mag-cousin no nga sanday Janelle and Dave Alvarado mga kabombo no. Amoy adtong aton siniyag na pubugal kay grand champion ato sang tuig 2000 mga kabombo. Vows. And I love you to the moon and back, and I will keep you in my arms forever. I'll hold you forever in my arms where you belong. And forever I thank my God for having you. Tahom do, kanami kalabanan gani may nag-request pa na diri ang mga friends ko. Miss Just pwede ko na nga i-usaron bilang akong siniiya nga isa sa mga wedding songs. Why not? No? Kay nakabakal man kamo sang mga ginpabaligya sa adto nga mga ano no, nga mga CDs sang aton sini nga 2020 grand grand winners no mga kabombo sang tuig 2020. Why not? No, why gid problema. Okay ti ano na saya ya nagaka-LSS sa kamo lunsay na tanan mga beautiful songs with beautiful lyrics mga kabombo no. By the way sa kay Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Merlinda Estocado Baladhay, mayng hapon sa imo Merlinda kag subuman sa kay Merlinda gali siling good afternoon Miss Jazz. Ari naman ako galantaw sang live nimo nga kahapon lamang. Kaupod ko si tatay, gapamati man siya sa radyo. No, ako'y galantaw, si tatay ko gapamati sa radyo. No? Tatay ko, Pitok. Si tatay Pitok. Hello, tatay Pitok. Sa may Barangay Alihis, no, di syudad sa Bacolod, sa ila siniya nga balay. No? Merlinda Estocado Baladhay, kasi tatay Pitok, good afternoon. Sa aton sa pagkauturan sa may Barangay Alihis. No? Si Sir Joey Perales. Good afternoon sa imo, Sir Joey Perales. Miss Jazz, gapamati kami sa imo diri sa Kayum It. No? Kayum It, di na ganing Kayum It. Maayong hapon kay Sir Kim, kag Ma'am Shing, kay Ma'am Alexis, kag Sir Gary, dira sa may Don Salvador Benedicto, no? Sa DSB. More power sa imo kag sa Bombo Radio. Si Alexis Perales, one of our interpreters no sa aton sininga Bombo Music Festival mga kabombo no. Ang ilang bahanon to balang two no. May kaduet ni si Alexis Perales no. Kay Ma'am Alexis Perales. Good afternoon man sa kay Je Padilla ka sa Vergara. Namian ko ang This is Goodbye. Okay. O sige ipatukar ta na from time to time, no? Ang This is Goodbye. I hate to say. Na? Yes. Sige. Kita mo ang mga request diri puro sa tanan niya mga produkto sang Bombo
Music Festival. No, kay tina namian na kamo mga kabombo mo, no? Sa aton sila iyang mga ginapabati diri. Hello, si mo Jeje Padilla ka sa Vergara, no? Kag Carl Alfred Sola Hamandre, Miss Just please greet my Lola Evelyn Sola from La Carlota City. Nagapahuway-huway, nagapahunay-hunay, no? Samtang nagapamati ga ulan-ulan diri sa may syudad sang La Carlota. O, sige, better be careful kita mga kabombo. And good afternoon man sa kay Sheila Diego Cabalfin. Hello, Miss Jasmine hapon. Pag-greet lang sa kay Juancho Halea. It's his birthday, no? Happy birthday to you, Juancho Halea. No? Greetings coming from Sheila Diego Cabalfin. No? Sa aton sila iyang mga birthday celebrants today. Hello and good afternoon, no? Kag sa tanan pageda sa kay Ma'am Sally Auke de Sousa together with her apo Precious Kelly Auke kag sumuman si Lola Belen, no? Ara na sila mga suki ginaton ka mga pinalangga ng mga tagpanamati, no? Sa aton sila iyang mga palaagyan sa aton sila iyang Facebook Live mga kabombo, and of course sa aton sila iyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Sa kay Ma'am Abigail Marina sa may Makati watching every day. Ivan Cerveza and of course Susan Salas. Hello dira sa may Talisay Public Market. Nagalanog ang aton siniiyang mga programa sa Talisay Public Market. Kay nagapinamati na sila. Headed by Ma'am Susan Salas. Good afternoon. Juvie Sargent, Ma'am Juvie, Mommy Juvie, no, dira sa may New Zealand. Good afternoon. Sa imo mas just watching and listening with you. Still at work ako, Miss Jazz, but we take your program kahapon lamang with us. Sa office, nagapamati sila. No? Daw ginaano ko lang. Gina-picture out ko sa isa ka office dira sa may New Zealand. Mabatian ang akon nga tingog. Mabatian ang programa sang Bombo Radyo Bacolod kakahapon lamang. No, daw, abi i-picture out na bala. Sa isa ka office, sa isa ka lubrahan, dira, specifically, no, particularly dira sa may New Zealand, sa kay Ma'am Juvie Sargent. Thank you so much. Ma'am Juvie, no, wala kita kakadto sa New Zealand, pero tingog ta nagapanglakaak dito ang mga programa sang Bombo Radyo Bacolod. Wow! Okidoki, mga kabombo Philippines Standard Time. Alas 4 na ang takna sa hapon. Or alas 4. 4 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. No, mahunano man ko yaman. Halin pa ko si Bombo Kim. Pag-ina, pagtulog ko si Bombo Anthony. Gulpi ko lang nakita naman si Bombo Kim. Abi mo Bombo Kim, Bombo Anthony, kaina, ginhambal ko man nga tuig 2023. Gina-forward ko, ga-look forward ko, gina-abanse ko. Subong naman, last 4. Come on, Jazz. Don't be in a hurry. Just take your time. Kabudlay kay mag-edad naman kita. Imbes nga manog 53 kita, 54 kita, kon 2023 na. Mugin man na iya. Sige lang bala. Nobody's perfect. Really? Mga kabombo, no? Today, sa nasiling ko na is the 5th of the month of April 2022. And it's already Philippine Standard Time. No, 2:05 in the afternoon. 5 minutos na nakalipas na takna ng alas 2 mga kabombo. Antes mo kita tutok kag magbasa sa aton siniiyang mga ang inyo siliging padala diri nga mga kasaysayan ari anay ho diretso kita sa aton sili kahapon lamang today in history mga kabombo. Sa nasiling ko na this is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod na aton sili nga palatuntunan kahapon lamang. We are talking here about life, true to life story. We're talking here about ang aton nga kabuhi, ang aton nga pagabuhi, no?
whether local or international. May gina-inject kita diri nga mga matudtuod man nga mga kasaysayan, no, sa aton sini nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Well, diri sa aton sini kahapon lamang today in history, magapaliwaliwa kita anay, no? Pinaagi sa pila ka pinanid sang true to life story man, no, sa isa ka tinuga sa maragtas sang aton si kalibutan. Let's go world history. Let's go world entertainment, mga kabombo, no? Iwaliwa kita anay sa aton sini iya nga kahapon lamang today in history sa aton sini nga world entertainment. God bless you, Bombo Anthony. Give my regards to your wife and to your baby. Sign out na si Bombo Anthony kag si Bombo Kim, mga akong sini iya nga tupad, no? Bombo Kim sufficientia diri sa aton sini iya nga the technical side sa DY sa atong programa, no, diri sa kahapon lamang, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Let's go sa aton sining world entertainment. Let's go sa aton sining Hollywood. Uy, may isa ka gwapa, matahom, very fresh and very young, no, ang iya sining itsura, no, a very young Hollywood actress, no, nga nagbida sa naging blockbuster nga mga pelikula. Kalikip na diri ang Cinderella kag Mamma Mia, Here We Go Again. Mamma Mia, here we go again. Mama, how can I resist him? Ang gwapahon nga Hollywood actress na si Lily James, no? Agree man ka mo nga aton diri nga local actress nga si Rian Ramos, no? Daw ka look alike gid siya, no? Look alike siya ni Lily James ang Hollywood. So ang Lily James of the Philippines, si Rian Ramos, di ba la? Do ka itsura, gid sila kung kaanggid sila ni Lily James. Nga subong mga kabombo, nagasaulog sa iya kaadlawan o kung birthday gali, subong sang Hollywood actress nga si Lily James. Gwapa gid yan, no? Kapreska pa sang aton gina-enjoy. And until now, no, bisan sa aton si Balay, we have our own, pelikula, no, CD or DVD, mga kabombo, no? Sang pelikula nga Cinderella and Mamma Mia. Kaysa kaangay nga pet sa subong nga adlaw. This is the true to life story of Lily James, the Hollywood actress, no? Sa kaangay nga pet sa subong nga adlaw, April 5, no? Sa tuig 1989, mga kabombo, mga 33 katuig na nakaligad. Sang si Lily, Chloe, Lynette Thompson, no? Ang matudtod nga ngalan ni Lily James, gali amo ni ho. Lily, Chloe, Lynette Thompson. Ibla sa Snow White or sa Cinderella, nagakanta na sa sang Tili Tili, nawala do sa Lily man, no? Sang si Lily, Chloe, Lynette Thompson, o kung mas kilala sa iya Hollywood screen name na si Lily James, ang nabunag sa banwa sang Ayrshire, no? Sa county sang Surrey sa pungsod England nga kabahin sang United Kingdom o kon UK. Ang ining gwapahon nga English actress nga siya Lily James, mga kabombo, no? Gwapa gid siya. Nga sa nasiling na daw kaangay iya sini nga itsura sa aton Filipina actress ang gwapahon man nga si Rian Ramos. Agree? No? Si Lily James, mga kabombo, ang bata sang actress man, no, actress man niya gani, no, ang iya sini nga nanay nga si Ninette Mantle, kaya sini nga amay, what a good combination kung nga ang si Lily James, a very good actress and a very good singer at the same time, no. Ang iya sini nga nanay nga si Ninette Mantle, isa ka actress. Ang iya sini nga tatay, isa ka musikero, ining si Jamie Thompson. So, diri niya, ginsunod ang iya sini nga screen name, ukon apelyido nga James, no? Ang first name si amay nga si James Thompson. Kaya nga, mga kabombo, ang sa likod nga istorya sini, kunta ni iya sini iya nga, nga ngalan, Lily Thompson. O galing kay may ara na iya nga Hollywood actress nga si Lily Thompson. That is why, gin-islan ini, nga Lily James, no? First name sa iya sini nga tatay, nga si James Thompson, mga kabombo. So si Lily James, amo ang katong-anan
Nataho siya the same day today. That was 1989, mga kabombo, no? 33 years ago. So, she is now celebrating her 33rd birthday today, mga kabombo, no? Natawo ini siya, tatlo ini sila ka mag-ululutod, no? Nga lunsay mga lalaki, aya sini nga magulang, kag aya sini nga manghod, kay atong anan siya, no? She is the middle child, mga kabombo, no? Si Lily James, aya magulang lalaki, aya sini nga manghod lalaki, no? There are 3 siblings, mga kabombo. Kag nakibulubla kamo nga wala labos sa iloy ni Lily James sa isa ka actress. Ang iya sini nga lola gali sa father side, no? Ang isa man ka American actress. So ara gid sa ila sini nga dugo, no? Ining si Helen Horton. Amo ni mga kabombo ang iya sini nga lola sa father side. Kay isa man ka American actress na si Helen Horton, mga kabombo, no? Grabe, no? Kaya ara gijagali sa iya sini iya nga dugo ang pagka-artistahon kag musikera, no? Ang lola naman ni Lily James sa mother side, isa ka French, no? Ang istorya naman niya sang nanay ni Lily James, sa sini nga lola sa mother side, isa gini nagapuyo inigali sa Fransya, kay isa ini ka French, pero nagpalagyo sa ila lugar sa Paris, France, bangod sang paglusob sadto sang una dito sa ila lugar sa mga Nazis, no? Sang Germany, no? So ining si Lily James ang nag-graduate sa Tring Park School for the Performing Arts. Kaya nag-graduate man siya sa London's Guildhall School of Music and Drama sang 2010. So, bangod sa iya siniya nga yara sa dugo nga kinaadman sa pagkanta kag pag-arte, no? So ginhone ini, grabe pagid ang iya siniya nga ginagyan bangod sa iya sini nga mga kurso aging kuha, no? Labi na gid sa bahin sang Tring Park School for the Performing Arts, ka graduate man siya sa Guildhall School of Music and Drama sa London sa tung 2010, no? Tubtub nga nagpirma ini siya sang kontrata na sa Tavistock Management dito sa London. Bangod sa ginaangkon nga abilidad sa pagkanta, pagsaot, kag pag-arte, no, sa telebisyon, sa TV, no, pila kag subong man sa mga pelikula na. Pila sa mga sikat nga pelikula nga ginbidahan ni Lily James, amo ang Cinderella, no? Siling ko ganit daw bag-o pa, no? Sa san ula kita to nga naglantaw sa higante nga tilon. That was 2015, mga kabombo, no? Ang iya siling ginbidahan nga Cinderella, isa ka live action Disney film sa 2015, no? Ang iya sini picture, no? Ang iya sini picture nga ara sa aton sini iya nga ginapakita dira sa may ara gid, no, sa Facebook Live. Ining blue matahom nga gown, no? Ginadumdum to bala nga amo man ning aton sini iya nga suksukon bilang daw si Cinderella man, no? So ang ini nga blue nga gown sa pag ano ya bala, sa pag attend sa ball sang prinsipe nga amo nga sini na pamanan sang ulihi, no? Amo ang ginbutang sa cover sang 2014 nga issue sang Vogue magazine, mga kabombo, no? Lily James also made her singing debut in the film Sing Sweet Nightingale, Lavender's Blue, and A Dream is a Wish Your Heart Makes, mga kabombo. Dumduman ninyo, ka-fantasy gidya, no? Ang pag-ambay na diri katahom-tahom gid sang sa Cinderella bala, no? A dream is a wish your heart makes when you're fast asleep. In dreams you will lose your heartaches. Whatever you wish for, you keep. Have faith in your smile, in your dreams someday. Your rainbow will come smiling through. No matter how your heart is grieving, if you keep on believing, the dream that you wish will come true. So amo na ang iya siling
singing debut, no? Sa isa sa tatlo ka mga ginamba niya sa pelikula nga Cinderella, no? A dream is a wish your heart makes. Halin sa una, favorite na ginaiya nga ambahan, no? Sa aton siniiya nga fairy tales, mga kabombo, no? So, samtang nga ginakahangaan man ang abilidad sa pag-arte, na binigay sa pagsaot kapag kanta ni Lily James, sang inianangin starring bilang younger version, no? Sang character ni Meryl Streep nga si Donna Sheridan sa sequel sa pelikula Mamma Mia, no? Ang Mamma Mia, Here We Go Again, na ginrelease atong 2018. Although sa san ulang tuman, 4 na galit katuig na kaliga. No, na-enjoy kita even until now, no? Sa 2008, nangin masubo si Lily James, no? Sa iya sini nga tutuod gidya nga istorya, kay nagtaliwa na iya sini pinalangga nga amay, no? Si James Thompson, bangod sang ginsufrer nga cancer, no? Kag nangin usap-usapan man si Lily sa nagkarelasyon ini siya sa English actor man nga si Matt Smith, no? Ang ining si Matt Smith amo nagdala sa papel bilang si Prince Philip, no? Sa Netflix series nga gintiguluhan The Crown. Kag nangin sila ni James kag Matt umalin sa tung 2014 tubtob nag-split sila sa 2019. Sa edad karon nga 33 anyos, mga kabombo, madamo na sang mga pagkilala, awards, sukon accolades, ang nabato ni Lily James. Kalagip na diri ang Breakthrough Award sa pelikula nga Cinderella. Kanagin nominee siya bilang the female movie star of 2018 sa pelikula nga Mamma Mia, kag nominee man bilang Best Actress in a miniseries or TV film, mga kabombo, no? So, subong nga adlaw, mga kabombo, subong nga adlaw, ginaselebra sa sikat nga Hollywood actress ang iya sini nga 33rd birthday, ka isa sa mga famous nga quotations, so kung mga quotes ng sini nga actress, amo nga ginahambal, when people feel good, they look good. Sakto gina, I do agree. Kaya nga, maano na siya mo, magwa man lang na iya sa imo sining itsura kung ano ang ara sa sulod, mga kabombo. So if you feel good inside, you feel and you look good outside. No? Amo na, when people feel good, they look good according sa kay Lily James. Kag, isa pagid, there's Hario, grabe ni siya, kaya na-in-love man siya sa isa ka actor mo, no? Kag, ay sini isa ka quotation, nga nagasiling. There's nothing wrong with falling in love and sharing your life with someone. Wow. Mga kabombo, no? So, aton ginkilala, subong adlaw, she's celebrating her 33rd birthday, no? Magpaliwaliwa kita sa maragtas sa bahin sang aton sini iyang pagdulong sa inyo diri sa aton palatuntunan kahapon lamang today in history, no? Kadto kita ya, nagpaliwaliwa kita sa World Entertainment. For today is the birthday of the famous young actress, Lily James. Our birthday celebrant. Ti-agree ka mo nga daw si Rian Ramos siya, no? Gin-compare ko ni ginang ilatsura, galing kay wala ko lang gimbutang, no? Kahit since we're talking about naman niya Lily James and not Rian, daw pulo parehos lang. Ulo anggid. They're so sweet and so naive. Very lovely. So beautiful. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Pagkabuya ako na sa pila ka mga panumdo, magabalik kita, upod na sa inyo si makasaysayan, pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas. Sa tak ng alas 2, mga kabombo. Mabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon, ini ang inyo alagad, si Miss Jazz. By the way, good afternoon lang gid sa aton sa mga pinalangka nga matag palamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatune in na dira karon ay hua, no? Sa aton sininigasigabong frequency ang 630 kilohertz, no? Sa aton siniiya nga mga nagapamati, kag syempre pa sa aton sininigalantaw sa aton siniiya nga YouTube channel, kag sa Facebook Live. Si SM Letrero SML, no? Grabe ngalan niya, no? Watching from Sumag, Miss Jazz, no? And advance happy birthday sa kay Pia, no? Si Pia Sara Letrero, no? Kaya sila nga birthday, Miss Jazz, this will be, she will be celebrating her birthday this coming Friday, no? April 8. Okay? So, advance happy birthday sa imo Pia Sara Letrero, no? From SM Letrero. Kag si Gion Go, no? Si Gion Go, daw, ano ba? Ang iya sininga ngalan, daw, Korean. Huh? Mayang hapon, Miss Jazz, please greet, happy birthday, no? Sa kay, pakigreet sa akong soltero nga si John Lloyd Francisco. Okay? Sa kay Gion Go, siling niya, kindly greet sa akong nga soltero nga si John Lloyd Francisco. A happy birthday also, no? 18th birthday nito to John Lloyd Francisco. Siling niya, kahit na walang handa, no? I love you, my soltero. Alin sa kay Gion Go. Sige. Sa kay Gion Go, happy birthday. Bakit na kadamo isang naga-birthday subong. Upod sa kay Lily James, mga kabombo, no? Naga-birthday sila upod sa kay Lily James. 5th of the month of April. So, good afternoon lang dira, no? Sa aton siniiya nga mga nagapariser, no? Sa aton siniiya nga padala sa ila sini nga mga mensahe. And of course, sa aton sini nga YouTube channel, ara naman sila, mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga nagapariser man sa YouTube channel, si Robbie Parilla. Good afternoon sa imo, Robbie Parilla. Parilla Belanyo. Hi, Miss Jazz, listening here in Camellia Homes while feeding my 16 cats. Grabe man niyo. Siling ni Robbie Parilla Belanyo, siya Miss Jazz, nagapamati ako, kanagalantaw sa YouTube channel ninyo. Ari ko din sa may Camellia Homes, samtang nga pakaon sa akong siniiya nga 16 tanan ka mga koring. Grabe ba? Before I will work online. Sige. Grabe ba? 16, so 16 cats. Robbie, salamat, Ged. Si Ma'am Cassie Hisona, birthday greetings to. O sa kay sino, Ma'am Cassie? Wala na butang. Dugay-dugay, atol ina nga pagabasahon ang birthday greetings from Ma'am Cassie Hisona, no? Kag sumuman si Emerson Cordero. Miss Jazz, good afternoon. Tita Sinthay, agapamati gid subong sa Riverside Medical Center. Salamat gid, no? Gapamati si Tita Sinthay dira sa Riverside Medical Center from Emerson Cordero. Sige. Ma'am Cassie Sona, I know you. Sinong imo sin nga birthday a birthday celebrant kay gagreet, no? Ma'am Cathy Sona, good afternoon. So, happy birthday lang da sa kung sino ang imo sini igagreet. So, buman sa kay Ma'am Erlinda Alag. Hello, good afternoon sa imo Ma'am Erlinda Alag watching Miss Jazz. At sige, sa aton sini mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga matag plamati, yari ang aton sini iya nga sulat, no? It's already 30 minutes, no? Past the hour of 2, no? 2 o'clock in the afternoon, 2:30 na mga kabombo. 30 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Yari ang aton siniiyang
sulat sa sininga hapon, ang aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Wanda. Grabe no, ang iya sininga ngalan no si Wanda. Wanda is 26 years old, no? 26 years old ining si Wanda. Kag ang iya sininga sulat iagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Ang kasaysay ni Wanda, 26 years old, sang Negros Occidental. Iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz, maing hapon sa imo, kag sa mga tagpalamati, sa imo siniiya nga programa kahapon lamang. Tawga lang ako sa kay Wanda, 23 years old, kagyari ako diri Miss Jazz, nagapuyo sa may syudad sang Bacolod. Bilang isa ka timbang sa sulod sang balay, bilang isa ka kasambahay. Miss Jazz, antes ako halin sa akong gid siniya nga dutang na tawhan gid, ang amon sini nga hometown, hindi ko lang paghinambit Miss Jazz. Kay kun ihambal ko ni, I'm sure kilala gid ko nila. Isa sa mga banwa sa sur nga bahin sang probinsya. Pero ari lang ko diri Miss Jazz, nagapuyo karon kay nagatrabaho ako bilang timbang sa sulod sang balay. Antes ako naghalin sa amon siniiya nga hometown, Miss Jazz siguro mga 3 ka tuig ang nakaligad antes pa man nga nag-pandemic. Rason man Miss Jazz nga wala naging ko kapuli-puli bangod kay nag-pandemic. Nangita ako sang trabaho diri sa may syudad sa Bacolod. Kaya may ara na ako Miss Jazz sang bana. Hindi ko lang paghinambit ang ako sa nga bana Miss Jazz. Pero tawagon ta lamang siya sa kay Dino. Isa pa lamang ako Miss Jazz sadto ka bulan ngaging kasal sa nag-abot ako diri sa may syudad sang Bacolod. Kaya kabudlay ba na Miss Jazz? Sang amon sini nga sitwasyon kay nagpadala-dala kami nga huben pa kami abiya nga upod bilang mag-asawa, pero grabe man ang amon sini na agyan bangod sang kapigaduhon kay wala man ako yung Miss Jazz sa katapos sa akon siniiya nga pag-eskwela sa college. Kag nga akon siniiya nga banda nga si Dino wala man nakatapos. Pareho gid kami Miss Jazz, no? So, mga 1 month pa lamang ako diri Miss Jazz. 1 month pa lamang, naging kasal kami sa akong sining nga bana. Nangita na kuya Miss Jazz sang trabaho diri sa syudad sang Bacolod. Kay siling ko kung magpabaya ako, wala gid kami sang kaunon. Plus, pangadaan nga, kontra kami sa amon maginikanan kay wala kami nakatapos sa pag-eskwela. Pagkatapos amo pa ni nag-entra kami sa ginatawag nga paghigugma. Nagpakasal kami Miss Jazz sa Huwes lang. Pagkatapos na eksperyensya namon isa lamang ka bulan, grabe gali. Diri kami nakamarasmas nga kabudlay. Budlay sang ara kami sa amon si tag sa kabalay. Bisan pigado, pero at least Miss Jazz makakaon kami. Pero bangod kay wala na kami sa amon balay. Di man kami makapangayo sa bulig sa amon maginikanan ka sa una best, kontra sila sa amon siniya pag-upod. Sa ako si bana nga si Dino. Pero amo na Miss Jazz, ang rason ko nga ang ari ako diri, nagatrabaho tuntub karon sa may syudad sa Bacolod. Sumugod sa to Miss Jazz, nangin mabudlay na ang amon sini nga communication sang akon sini iya nga bana. Pero siling ko bangod kay at tumanto siya sa sur nga bahin sang probinsya isa ka banwa,
Ari ako diri sa may syudad sa Bacolod, ti mahapos man lang kuntani nga kun kulukadtuan niya ako diri sadto mes just nakakadto gid man siya sang wala pa ang pandemic. Ug galing kay sa nag-pandemic, ti amo ni stranded to siya sa amon sini nga lugar, ti ako stranded man ako diri sa amon sa ginatrabahuan ko nga pamilya o kun balay mes just. Pero sa gihapon, naghambal ko gani nga mahapos na lang gid ang communication. Iti sa social media, may ara kami mas jasang mga Facebook, ugaling kay sa prangka nga sugilano mas jas ambot ano ang natabo nga bangod man sa kasakuon ko kag siya amo man pud sang una mas jas nagaanog ko naga-reach out gid ko pinaagi sa pagtawag sa cellphone ugaling kay ti kung kaisa naintindihan ko kay bisan gani ang i-load wala gid. Tinaintindihan ko, wala na lagi ko nag-communicate sa iya sa cellphone. Pero ako yung Miss Jasia nagapadala sa mga mensahe. Siyempre, palangga ko siya, bana ko siya. Mula na ugaling kay apektado kay grabe gigali Miss Jas, no? Tuod ginatawag nga when hunger knocks out or knocks on the window and enter, so the love will just go outside. Pinaagi sa bintana, malupad. No, ang pagpalangga. Ti amo na Miss Just ikabudlay sa amon sini iya nga pag updanay bangod kay ti wala kami sang gihuon. Dito namon na realize nga kinanglan namon kun ta ni amon pamilya ug galing kay tiing kontra kami kay nagbukod gid kami Miss Just sa amon man niya nga kagustuhan. Ti amo na lapitay kami pero mahambal ko Miss Just nangin mabudlay ang amon sini iya nga communication. Bisan sa amon sila nga cellphone. Pero sa nasiling ko na Miss Just bilang mag-asawa. Ako yan nag-reach out gid sa iya. Kung kaisa makatawag man ako sa iya kung may ara sa sang load, naga-drive na siya Miss Just sang tricycle sa amo to nga panahon. Sang ulihi daw wala na gid kay ti. Bisan tricycle to Miss Just ang una. Sang grabe gid ang pagduging sang COVID-19. No, ang bisan ang salakyan daw hindi na gani makagwa ti wala man kita. So bisan i-load sa isa nga cellphone wala. Sa huli Miss Jazz, sang ari na ako diri, intindihanay na lang kami. Bisan sa isa niya nga Facebook gani Miss Jazz, naga-communicate ako pero siya wala gid. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, sang ari na ako diri, may nagpangaluyag sa akon. Kag ang ini nga lalaki daw nagtubo ang akon sini iya nga ano bala nga pagka ano bala Miss Just nangin close kami ang akon si buot daw close kami Miss Just bangod ang ini nga lalaki ang mabuot kag sa amo man to nga panahon nga galalain ko sa bana ko kay ti wala naging kami communication Miss Just ambal ko sa iya ginamensahe ko lang siya sa Facebook sa cellphone, inahambalan ko lang siya nga kung pwede makakadto ka diri kung maghalog-halog na. Bisitahi ako diri sa may Bacolod. Wala gid Miss Jazz, wala gid sumugod sadto. So ining akong sinimanog pangaluyag. Amo ni siya una-una ang nakilala ko diri sa piyak man lang balay kay nagatrabaho man siya abi Miss Jazz sa piyak man balay. Siya ni among akong siniiya nga gina pour outan sa akong sini nga mga problema. Grabe gin Miss Just ang akong sining hilibion sa iya. Gin saway man ko gani one time to gin saway ako sang amon sini iya nga amo kay o kay isa nagakagabihan kami sa gwa sang gate. Dra kami nag-istoryahanay. Kay ti atubangay man lang amon sini nga mga balay nga gina serbisyohan nga ginatrabahuan. Kay sa piyak man siya Miss Just nga balay nagatrabaho bilang isa ka boy. Ti ako naman niya bilang isa ka kasambahay. So mo to Miss Jazz, kanami lang balaya batyagon, na may ara ako iya sang ginaistorya bala sa akon sini nga mga problema. Kag sumugod sad to Miss Jazz hasta nga na lang nabatyagan ko na. Nga nagatubo na ang luyag ko sa amo nga lalaki. Pero Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, wala gid ko nagpadala. Kay siling kuya may bana ako. Ugali amulan na, hagay man kuya katawag, hagay man kuya kamensahe, kay gusto ko bala Miss Jazz nga hindi magsaylo ang akon siniiya nga luyag
sa sini nga lalaki nga nakilala ko sa Piak Balay. Pero ugaling Miss Jazz ang ulihi, wala gid nag-communicate sa ako ng akong sini nga bana. Ano pa ko gani, naghibi ko ni sa lalaki nga ni, antes pa man nga nagpangluyag mo siya sa akon, kasiling ko gani, ang akon sini gusto kay nahidlaw man ako sa bana ko, ang gusto ko bala Miss Jazz, nga magbisita siya, mangita siya sa pamaagi, kay iban gani man nakilala ko nga naka-travel man during sang pandemic naton, sa naghalog-halog bala Miss Jazz, ang aton diri iya nga status, no? Nga patuman diri sa may Bacolod. Ti ugaling kay ti ara siya na belong sa LGU sa Negros Occidental. Ti ako yan naman niya sa Bacolod. Ti daw amo na bala Miss Jazz ang nabudlayan niya gid. Pero siling ko ara man na kuntani sa iya bala nga sa gihapon apisar nga wala kami layo ay kami ang amon sini nga communication bala Miss Jazz nagapabilin. Miss Jazz binulan hasta magtinuig wala gid siya. Nakabisita sa akon kag wala man ako nakapauli bangod sang pandemic. Amo na Miss Jazz ko nga ang akon sini iya nga focus daw ara sa lalaki nga nakilala ko. Hasta na lang nahulog ang ako si buot sa iya kag hasta na lang Miss Jazz nga nagpangaluyag siya sa akon Miss Jazz. Abi mo Miss Jazz sa masami ko nga pag-pour out sang akon sini iya nga problema sa iya. Wala ko pa man siya Miss Jazz gin sabat. Kay ako aware ako nga sala. Aware ako nga may bana ako. Aware ako nga kasado ako bisan sa West lang. May lang gani Miss Jazz kay wala pa kami sang bata. Amo man ang rason ko nga ang nagpulo palagyo man ako kay basi ba lang akon mag-upod kami, wala kami sang trabaho. Kaya I'm sure mabusong gid ako Miss Jazz. Amo ni subong ang problema ko. Kay honest na ako sa paghambal Miss Jazz nga na-develop ako. Ang feelings ko sa sining nga lalaki, sang boy, sa tupad namon balay, sa tubangan ng gid. Kada hapon Miss Jazz, giistoryahanay kami na. Siya nang akon siniiya nga gina-pour out ko ang problema ko sa bana ko. Kang nakibalo gina sa Miss Jazz, nga kasado ako. Pero nabatsyagan ko ang iya siniiya nga pagpalangga sa akon. Nabatsyagan ko ang iya sini nga pag-care sa akon, nga amo ang akon siniiyang ginapangita sa akon sini nga bana. Miss Jazz, ang offer ko lang sa iya, sa akon siniiyang manugpangaluyag, nga best friend lang, kay may bana ako. Pero Miss Jazz, amo ning problema ko, sa prangka nga sugilanon, nahulog na ang akon buot sa sining nga lalaki. Daw, ara bala Miss Jazz, daw malimtan ko na iya, ang akon si bana nga si Dino, pero gina-try ko gid Miss Jazz, nga mag-communicate sa iya. Pero hasta subong, Miss Jazz, naghambal gani sila ang mga amo ko nga basi bala may natabo siyang malain. Siling ko wala man ma'am. Kaya naghambal niya sini nga utod nga constant ko man abi nga kina-mensahe sa Facebook Miss Jazz. Ka-okay man lang siya. Ara man lang siya biyahe-biyahe sa tricycle. Kag sunod pa sa utod niya gani kay dra man akong ko kay isa gahambal nga wala gid siya nagakadto diri. Kinahadlok siya kuno basi bala malatnan siya sang COVID kay ti damo di kuno sa Bacolod sang una pa nga panahon Miss Jazz mo. Isiling ko subong wala naman Miss Jazz. Kasi siling ko gapamang ko to gani wala na ginasay nagapa-computer amo na kay gakadto kami sang una sa computeran para lang gid nga mag-Facebook sing sa uto dia wala na gid kay daw ang iya sini nga trabaho bilang tricycle driver among iya sini iya nga focusan karon subong Miss Jazz. Tidra na lang ako gahambal sa iya sini nga utod. Kag naghambal man ang utod niya, naggusto gid gali sang bana ko na magpauli ako. Ako yang magpauli. Di Miss Jazz, ko gani, ako yung nag-aayo nga bisitahan niya ko, kay ako yung nagatrabaho di. Kag ako yung ang babayi. Dapat siya yung lalaki bana ko, siya yung mag-reach out sa akon O galing kay ti daw, dapat sagan ko bala Miss Jazz na gusto niya nga magpauli ako sa amon sini nga lugar. Miss Jazz, anong akon sa buhaton? Kay kung siling ko magpauli ako, basi bala nga mag-inaway kami kag basi bala madulaan ako sang trabaho diri.
Kag ang isa ka rason mas jasa mo na. May nagapatibok sa akong sa tagipuson diri. Ang lalaki, nga ginakabig ko lang best friend, pero mas jasa prangkang sugilanon, na-develop, nahulog na ang akong siniiya nga balatyagon sa iya. Palihog mas jasa sa tagi ako sang laygay, madaot nga salamat ang tagpadala, si Wanda, 26 years old, sang Negros Occidental. Wanda, salamat gid sa imo si matahom nga kasaysayan, no? At the age of 26, may bana na si Wanda. O galing kay ti amo ni ang circumstansya nga natabo sa iya sinikabuhi. Nagpakasal sila, wala sila sang trabaho, wala sila ka-graduate. Nagpakasal sila sa West, ang pamilya nila supak sa ila siniiya nga pag of the night, pagpakasal. Nag-upod sila. Nasulod sa isa ka bulan, na-realize nila nga kabudlay nga wala sang trabaho ang isa ka isa sa ila. Rason man nga ti, agod nga makapangita sang trabaho, agod nga hindi man siya magbusong at the same time, nangita sang trabaho diri si Wanda sa syudad sa Bacolod. Ti anong mapangita niya nga trabaho kundi syempre hindi siya kapili bilang isa ka timbang sa sulod sang balay, isa ka kasambahay, no? Why gid problema kay ti ang iniya nga trabaho ya kon mapisan ka lang ya pagkaangkon kag gid sang bulanan nga sweldo kag ang mga kasambahay subong ya may layina para sa ila siniiya nga mga diretso kag mga benepisyo mga kabombo, no? So wala ginato niya nga underestimate ang aton si mga kasambahay bangod we need them, no? They are so important sa aton sa iya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kaangay ni Wanda. O galing kay ti ang circumstansya after sa to nagka-COVID. Mabudlay ang ila sini nga nangin communication, no? Magbangod sang kapigaduhon, wala load. Si Mister, si Dino, no? Wala load. Kaya mo to, nagsugod, asa subong, wala sila sang communication. Naka-communicate man sila once or twice, asa subong wala gid. Kaya asa subong ang gina-wish ni Wanda for her husband to visit her diri sa Bacolod, wala gid. Wala gid natabo. Kay suno sa utod, no, sang sininga bana ni Wanda, nga gusto niya nga magbalik dito sa ila lugar si Wanda. O galing, unfortunately, why ginaya problema, no? Kaya pwede ka naman tumagbalik. Ang problema diri karon kay na in love si Wanda, no? Prangka si Wanda sa pagsiling nga na-develop siya sa sininga lalaki, isa man ka helper, isa ka boy, no, sa tubangan nila sang balay nga ginatrabahuan niya. Kag ang lalaki kabaluman nga may bana siya, pero siya ang daw nangin gina-pour outan, no? Gina-istorya ni Wanda ang iya sini nga mga hurts, mga conflict nila sa iya sini nga bana, to the point nga nangaluyag ang lalaki sa kay Wanda until now. Mayo man kiti si Wanda ginatindugan niya man ang iya sini iya nga status that she's already married, kasado, o galing kay amune prangka man si Wanda sa paghambal kana in love siya sa amo nga lalaki. Ang iya sini nga offer sa lalaki nga manginsuod nga abyan lamang sila. Very good. Wanda, dapat ang himuon miniho, i-rescue mo ang kagalingon mo, no? Fully aware ka man nga may bana ka na, kasado ka na.
Although nga ti galain ang buot mo kay ti wala gid siya abi nagkadto diri sa Bacolod to visit you. Kag bisan sa communication ninyo daw wala gid. Wala load bo araw-araw na iya pwede lang gid makapaload kung may ano da siya kita da siya sa iya sini iya nga pagtrabaho bilang tricycle driver wala pwede gid na. Kag pwede man pinaagi sa pagtuwag sa cellphone no paload da siya I think both of you, no, Wanda kag ang bana mo si Dino, may problema. So you have to patch it up. Why not? Kay ikaw subong nagapangay isang bulig. Wanda, you are married. Pwede gid nga maka-lisensya ka sa imo si mga amo, no? Pwede gid nga maglisensya ka bilsan isa lang ka semana or duha ka semana. Kati nagtiner ka ni bangod sang COVID mo. Pwede gid nga anon mo lisensya ka this time mapuli. Ma'am, sir, kay kamustahon ko man tong akon sini nga bana. Kag maka-visit ka man sa imo sini nga pamilya. Although nga ti kamusta ang inyo sini relasyon subong. Ti kundi daw mahambal sila nga ti anhon ti sakto gid ang hambal namon nga magsofrer kamo kay ti wala kamo sang tinapusan nag-intra-intras kamo sa gugma do na pamatud-an ninyo o na mapatud-an sa inyo sini mga ginikanan ang ila sini nga issue batok sa inyo kun nga amo na beti kamusta kamo kabay pangati kun makapauli ka no balik mo man makabulubisita ka sa imo si mga ginikanan kag sa imo sini iya nga mga sa iloy ka amay sa imo sini nga pamilya no Wanda ang mahambal ko di sa imo Wanda is to take time no in order to rescue yourself no sana siling ko na gani kasado ka kag bisan wala ka mo sang komunikasyon sa gihapon legal ang inyo sini nga pagpakasal no so lisensya ka ang mahambal ko di sa imo Wanda lisensya ka magbakasyon ka no para nga makistoryanay kamo sang bana mo kay okay naman subong no kag ang imo sini iya nga ano ni nga feelings ang ginabatsyag siguro human as we are natural lang na nga nag-amo na bla okay isa bridge kuno as the saying goes bridge is the owner ano lang someone nga you can turn to nga nag-pour out ka sa mga problema mo kag pagkatapos eventually ang ina nga someone daw arab lang nabatyagan mo ang iya sini pag-care sa imo kay plus pang imo sini iya nga nakilala diri nga kasambahay man sa piyak balay nangaluya gid sa imo no arab lang kabalo na gid siya nga may asawa may bana ka pero nangaluyag siya pero nabatyagan mo ang iya sini nga pagpalangga iya sini nga care nga kuntani amo ni ginapagita mo sa imo sini nga bana no Wanda try to rescue yourself and try to rescue your marriage no kuan na siya anay kag kuaa gid na kay sala gid na siya no sala gid na ang imo sini nga balatyagon no nga na-develop ka sa among lalaki no sala gid na iya sa tubangan sa Dios sa tubangan sa tao although hindi ka gid bala siling nga ano ni mahambal nga ay makasasala ka hindi man kay sa imo sini nga sitwasyon no bilang tawo no arab lang may gina-pour outan ka sang problema mo to the point nga ang gina-pour outan mo sang problema mo nahulog ang buot mo kay gapabatsyag man nga palangga niya kati tawo man lang kita no babayi ka pa we are very weak sa sinaiyang aspeto sa aton si kabuhi no kati ang ginapangita naton nga pagpalangga sa aton sini nga partner sa imo si bana wala mo no nakitaan sa imo si bana nga daw nagpabaya tuya no bisan communication bisan tawag bisan message wala gid ti ining lalaki nga ni nga permi mo nga ginaistorya sagwa sang gate kitubangan man lang inyo sini nga balay dra kaya naga pour out kag to the point nga nagpangluyag gid siya sa imo no bot silingon pwede man mahambal nga ti wala ko man gina-judge inang lalaki no base bala nga ginakwa niya ang opportunity nga amo na no you're just very weak rason man nga ti ginapalangga niya ka kag
basi pa lang yati, madala ka, no? Wala ko man ginadjudge sa lalaki. Kaya sunod pa sa imo yang nga care ang lalaki, kag nabatyagan mo ang iya sini nga pagpalangga, no? Pero, he is barking at the wrong tree, no? It's because nga ti kasado ka na. Balik ka wanda anay sa imo sini nga bana para nga wala sang problema, no? Sa tubangan sang tao ka sa tubangan sang Dios. Insakto na, at least, no? Hindi ka pamanggid sa bulag sa katotohanan or bulag sa ginatuwag paghigugma kay gina-offer mo sa amo nga lalaki nga pangaluwag sa imo, no? Friendship. So, ipabilin ina wanda, no? Nga friendship lang gid, no? Hindi pag-i-allow ang imo sini kaugalingon ngati ma-fall ikaw kag magkarelasyon kamo. Definitely, no? Isa ina kadako nga sala. Di lamang sa tubangan sang tao kundi sa tubangan sang Dios. Puli ka anay, lisensya ka sa imo sining mga amo bisan isa lang ka bulan, no? Kati how many years ka man nga na stuck up diri? No, ayo ka sa imo sini iyang amo, bakasyon ka to. Balik ka lang kay kinanglan yo gid ang trabaho. Istoryahanay ka mo sang bana mo kung ano gid man ang mga problema, I'm sure, no? It's a different story kung magkita-nay ka mo face to face kag mag-uliay ka mo sang buot, no? Forget about this guy. Forget about the feelings. Erase. Kay pila ka adlaw basi maghinulsol ka sa mangin matabo kon magkarelasyon ka sa iban nga lalaki. Wanda, try to be strong. Sa nasiling ko nang aton sila pinakataming diri sa kalibutan, wala na sang iban pa ang aton sila nga pagpangamuyo. Prayer. There is power in prayer. Luhod ka sa tubangan sa Diyos, mangayo ka sang patawad. You ask strength and you ask wisdom kung anong buhaton mo. In order to save you and your marriage. Lapit lang gid, abi ko anay gani ato sa piyak nga probinsya o kun ari man lang kamo diri, isa man lang kamo ka lugar. So since nga ikaw nagapangayo isang problema o nagapangayo isang advice sa imong problema, ikaw sabat sang problema mo. You go home back to your husband. Philippine Standard Time, 58 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Kung kamo mayara man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gini padala, no? I-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Antes kita mag-say bye-bye, ari anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? This is taken from the book of Exodus, chapter 15, verse 26, mga kabombo. Dili nagasiling sa Ingles nga pulong. And said, if you diligently heed the voice of the Lord your God, and do what is right in his sight, give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of the diseases on you which I have brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you. I am the God who heals you. Subong kadamo gid sang aton si mga problema na binagyan when it comes to our health, no? Nalari-sari nga mga balatian, hindi lang basta-basta. Labi na gid ang COVID-19. May bag-o naman nga variant, mga kabombo, no? Ang fear ara gid. Pero ito gyud tang tanan-tanan sa Dios, no? Because Exodus 15:26, dira man naghambal. Jehovah Rapha. God is our Jehovah Rapha. Kung may ara Jehovah Jireh, the God who provides, may ara man nga isa ka ngalan sa Dios, Jehovah Rapha, the Lord who heals, mga kabombo. Siya ang aton sa great healer, no? Sa aton sa iya nga mga pinalangga nga matag palmati sa aton si Masuki, Exodus 15:26. Panumdum ko lamang sa inyo kung ano ang kapoderoso sang Dios nga aton ginatuuhan, no? John 15:26-27.
But when the Comforter is come, whom I will send unto you from the Father, even the Spirit of truth, which proceedeth from the Father, he shall testify of me. And ye also shall bear witness, because ye have been with me from the beginning. Ang Diyos hindi gid magbaya sa aton, no? Hindi gid magbaya. Labi na gid sa tion nga may mga problema kita. Kalakip na din ang aton problema sa aton sa ikaayong lawas. I am the Lord who heals you. Suno pa sa Exodus 15:26. Mga kabombo, no? Kaklaro-klaro gid. I am the Lord who heals you. Of course, ang advent sang medicines, sang bulong, sang mga doktor nga nangin maalam, no? Mga mangin alam mo naton nga mga kauturan worldwide sa patag sang medisina kag siyensya, mga kabombo, isa ina ka pa maagi sang Dios nga mabulong kita, no? Ang advent sang mga bulong, kun nga angati may ara kita sa mga moderno nga mga bulong nga ginatun-an gid, no? Research, no? Extensive research sa aton sa iya nga mga mangin-alamon sa patag sa medisina kag siyensya sa pagpamuno sa World Health Organization, no? Sabay sa aton diri locally Department of Health. Sila ni pamaagi ni sang Dios ko nga mabulong kita sa aton sining mga balatian, because He is our healer, no? He is our Lord that heals us. No, promisa na iya sang Dios sa aton. That is why nga kung may ara kita sa ginabatyag, itugyan naton sa iya, bakal kita sa mga doktor ara resitahan ta sang bulong ti will do it and take the medicines religiously. Kaisa ina ka pamaagi sa pagbulong sa aton. Kaisa ina ka pamaagi sang Dios nga mabulong kita sa aton sa iya nga mga balatian, no? For I am the Lord who heals you. Exodus 15:26 from the Holy Scriptures of God. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3, mga kabombo. Wala kita sa panahon. It's bye-bye time na. Inisagapon niyo ang lagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio!